Sa balita international, face mask hindi mahimo ibulos sa anuman nga public health measures suno sa WHO. Samtang sa balita sa sports, mga exhibition games sa NBA, ginbuhinan ang oras. Balita Entertainment, Michael V. ginanunsyo nga positibo siya sa COVID-19. Samtang sa balita special, aton pag-istoryahan ng mga tips para ma-enjoy ang aton nga pag-edad. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Hulyo 21, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Isa ka low pressure area ang ginamantayan karon sa pag-asa sa Eastern Samar. Ang LPA nga yara sa Intertropical Convergence Zone ang katapusan nakitaan sa kalayuon nga 80 kilometros na sidlangan na magatnan na sidlangan sa Giwan Eastern Samar. Sunod sa pag-asa, hindi mangin bagyo ang LPA kag matunaw na ini sa masunod nga mga inoras. Sa weather forecast ng pag-asa karon nga adlaw, ang Bicol Region, Mimaropa, Bilog nga Visayas, Caraga kag Northern Mindanao ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan. Wala naman sa may ginapaabot nga bagyo nga magasunod sa pungsod sa masunod nga 3 ka adlaw. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Tirahan gid ako yan. Go. Alright, so good morning, liwat Action Boy, Duran, and sa aton nga mga ka-aksyon nga nag-upod sa aton sa Facebook Live. Ha? Apelyido dyan. Ano apelyido? May apelyido dyan lang. Oh, Action Boy, Duran. Good morning, Aksyon Dorel, Cabatu. So welcome sa Action Balita Morning Edition, Action Boy naman. So mga adlaw naman, July 21. Anyway, good morning. Explain ko lang liwat nga during that time nga nag-great kita, but silingon nag-commercial kita. Yes, yung commercial break kami ha. Again, commercial break sa amon nga radio. Sa Facebook Live yate. Maskin pa kamayo na mo nga pang greet ka mo mga ka-aksyon. Para at least makakilalahay man ta. Makakilalahay gid. At least magdamo ang mga energy Yes, Energy Fans Club. Kaya Ponggo Action Boy, good morning. Good morning, Radyo 5. Manila na yan, di ba? Kay Jesselyn Tiangson, good morning, Action Boy, Duran, and Action Dorel Cabatu, watching from Mansilingan. Thanks. Kay Ray Estrella, good morning. Ay, nagtalang siya. Kay Betchay Fernandez, good morning. All watching from Kuwait. Annalisa Esquilia. Kay Jocelyn Dispojo. Kay Bante Banaag. Good morning, Action Boy. Kag Dorel, tamiyaw ko lang family Banaag sa Hinigaran. Keep safe. Kay John Mil Elia, good morning, Miss Dorel and Mr. Boy. Kay MJ Nakayama, blessed and happy morning, Action Boy. Kag Miss Dorel, always gid kami naga-monitor sa inyo. Stay safe, kid. Thank you so much. Kag, din pa. Sa imo Action Boy, nga mga... Oo, good morning sa kay... Good morning sa kay migo naton Edwin Pineda. Yes. Kag kay Edwin Miranda man, senior. Dira sa may Murcian saya. So, sa Plumeda, may aga. Edward Garcia, Glio. Puro mga Ed sa mga to niya, ano na. Garcia. May kilala ko nga Edward. Anong spelling dira? Edward nga W. Ha? May kilala ko nga Edward. So, nang E-D-O-U-R-D. Edward. Antonieta Yap, may agaman. Remia Garcia, Ruben Lugarta, kay Migo natin Ruben. M. Soboso, joining us. Si Kap Jojo Malayang sa Barangay Kabug. Si David Coloma, good morning, Action Boy, Action Dorel, from Dave Coloma from New York City. Rona Rihida Trava, good morning. Si Ray Estrella, pamangkot sino nagtalang? Ikaw. Kaya Jessery Galvez, good morning. SMDI Shopping, kag sa inyo nga duwa. Sa akong classmate, matahong ko ang classmate nga si Kenjo Prodente. Nagapamati siya all the way from Thailand. Wala mo kong napakilala kung mga matahong mo.
Ate, syempre siya sa Thailand. Kamudlay, goro, pakilala online. Ito mas Zoom ta. Pakilala ta ka. Sige. Kay Nanay Ligaya Abeto, good morning. Aksyon Boy and Aksyon Dorel. May birthday. To the birthday celebrant, Tonet Hamile, happiest birthday. Birthday Birthday agapon subong na. Or basi kagapon, to balahaw, gin-advance silang ni nanay. Hindi pala amiga mo, kilala mo si Yes, Tonet? kilala ko na si Tonet. Ngalan niya na si Antoinette? Maria Antoinette. Ayan ngalan. Si ano pa action boy? Si Trunyo. Carlos? Sige. Good morning, Bacolod. This makes me feel home. Biskan, ari ko sa QC. Guwapo action Dora, guwapo action boy. Good morning. Thank you so much, guwapo Carlos. Muna yung dapat, ginabalik. Diba? Ginabalik tra action boy kung anong ginatag sa aton. Correct man. Kaya Joe Ben, saludo. Good morning, Action Radyo. Ga-monitor lang kami di. Action, Action Boy sa Barangay 40, Malinong, Amalya. Uy, si Amik Garciniego, Action Boy, do permi ko yung kakabatian sa una mo. Oo. Hasta subong ganit, diba? Hasta subong, Kung mo na, good morning. amigo man sa mga ka-action, Yes. Team Boydor. Boydor. Kala. Boydor. Do ba Boydor ba, no? Do ka muna kamatian. Kala. Kaya... David Coloma. Yes. Ano ni siya ko, no? May balita ka mo about investment go crowdfunding dito sa Bacolod. Daw wala ko nakabati Do yan. ka wala man ko kabate. Kay Ma'am Elizabeth, Malaka Gamala Action Boy. Good morning, Sir Boy and Action Dorel. Please greet my nephew, JP Brillantes, on his 28th birthday today. Thanks a lot. Happy Keep birthday, safe. Ano sino to? God Si bless. JP Brillantes. Yes, JP Brillantes. Okay, thank you so much. Kag sa tanan nga may birthday, Action Boy, ginagreet naton sila na. Sang happy birthday. Kay Henaro Junior Bidal, watching from Tokyo, Japan, Action Boy. Hi to Brian and Franz Araneta sa New York, kono. God bless. Kay Helen Palencia naman, Helen Ledesma Palencia, a pleasant morning to everyone. God bless you. Watching from Victoria City. Sige, okay. Standby na kita later naman. Sige. Standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Time na 7:21, detalye na sa aton mga balita lokal. Ipagawa sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental ang detalyado nga listahan o kung ginatawag nga line list sang mga nagnegatibo sa COVID-19 apat kadlaw matapos patigyunon ang RT-PCR swab test. Ini ang kasugtan sa mga alkalde kag ni Governor Bong Lacson sa sinapol nga ginpatigayon sa Social Hall sang Kapitolyo Provincial kahapon nga adlaw. Suno kay Lacson, sabat ini sa problema sa mga alkalde, may kang tanan sa pagdamo sa mga gina-quarantine sa ilatag sa mga quarantine facilities bangod sa madugay nga pagpagwa sa resulta sa mga swab test. Duga pa sang gobernador, nagligad pa nga semana ginumpisahan ang pagpagwa sang line list sa mga nagnegatibo. Ginkalipay naman sa mga alkalde ang anunsyo sa gobernador bawal kalabanan sa mga nagareklamo angot sa malawig nga pagtiner sa mga persona sa quarantine areas. Now we have agreed that from the day of swabbing, maximum of 4 days, that line list will be released. Line list of negative will be released. And so the LGUs are happy with that. Si Governor Bong Lacson. Gintala na sa gobyerno probinsyal bilang isolation facility sa mga nagrenseng o positibo sa COVID-19 ang Provincial Healing Center sa Tumandok Village, Barangay Santo Niño, Banwas, ang Ibi Magalona. Sulod kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, hindi ang kabahin sa tika nga ginhimo sa probinsya para maseparar ang mga nagpositibo kay hindi makalaton sa iba nga nagpaidalom sa quarantine kay nagahulat sa resulta sang RT-PCR tests. Sa datos sang Ibi Magalona Municipal Health Office, as of 8 a.m. July 20, 2020,
City, 27 ka mga persona ang naka-facility quarantine sa amo nga banwa. Dugang pa ni tumimbang ang bago ginbuksan nga quarantine facility sa Yolanda Housing sa siyudad sang Silay. Amo naman ang gintalana para sa mga returning LSIs. Ang quarantine facility sa St. Andrews Park Place, Barangay Tinampaan, siyudad sang Caris, ang para naman sa mga returning residents halin sa Cebu, bangod ini ang malapit na sa Tabuelan Port. Sa Ibi Magalona, kaya mo ng aton area of quarantine for positive patients. Hindi na sa subong for LSI, para na siya sa positive. Hindi na tada pwede mabutang sa LSI. Ang LSI bala, hindi pa na-declared positive. So kung ibutang mo na siya sa Ibi Magalona Healing Center, most possibly, basi malatnan siya. Kapahin sa pahayag ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. 64 ka mga tao ang apektado sa lockdown ng ipatagan sa duha ka mga purok sa Barangay Banago diri sa siyudad sa Bacolod. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Barangay Kapitan Ricky Mijares, ginkumpirmar siya ning kagabi, gindala na sa facility quarantine ang 14 ka mahimata sang 64 anyos nga COVID-19 positive nga nagtaliwan tilikdan nga semana ang 3 ka mahimata sang 22 anyos nga locally stranded individual nga nagpositibo man sa mga balatian. Ginklaro sang kapitan nga siyam lamang ka mabalay ang in-lockdown sa purok mahimulaton Barangay Banago, siyudad sa Bacolod. Sa din 55 diri ka mga tao apektado kalagip ng 7 ka mga persona nga nadala sa contact tracing. Sa Purok Riverside, Barangay Banago, siyudad sa Bacolod, siyam ka mga tao apektado sa lockdown. Ginpasalamatan ni Mijares ang disiplina ang ipakita sa mga pumulyo sa mga purok sa din ginapatuman ang lockdown. Nagpasiguro man si Mijares nga suportahan gid sang barangay kag lokal nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod ang pagkaon sa mga pumulyo nga apektado sang lockdown. Kakas na ang lockdown sa Purok Magayon, Barangay Singkang Airport, siyudad sang Bacolod matapos nga nakarecover na ang authorized person outside residence sa apor sa Balatian. Suro kay Kapitan Rosino Distrito sang Barangay Singkang Airport, nagnegatibo man sa virus ang kapin 12 ka mga close contact sa nagpositibo lakip ng iyang kaupod sa ginatiniran nga apartment base man sa certification nga nabaton gikan sa Bacolod City Health Office atong Sabado nga adlaw. Sa karon sunod sa kapitan ang apor ang magapabilin pa sa home quarantine sang 7 ka adlaw bilang kabahin sang health protocol. Wala naman sang LSI pa nga naga-home quarantine sa Singkang Airport. Samtang ginpahayag ni Kapitan Rodolfo Pico sang Barangay Mansilingan nga iya ginahulat ang hard copy sa resulta sang repeat test sang pila ka LSI nga nagpositibo sa virus nga naga-home quarantine matapos nga naka-recover sa tuyo nga malift ang lugar nga apektado sang lockdown. Nagparugya naman si Executive Assistant Jomari Vargas, Cluster Head sa Bacolod City RRMO sa mahimata sang mga locally stranded individuals nga magdala sang ulunan sa mga quarantine facilities. Ini matapos inawad-an sang supply ang syudad rason nga may pila ka LSI nga nag-abot pero wala makabaton sa ulunan. Ginklaro ni Vargas wala sang problema sa pondo sang syudad, apang wala sila sa karon sang may makuhaan nga supply sa Bacolod samtang mataas man ang demand sang ulunan sa probinsya, bawod kinahanglan man ini sa mga quarantine centers. Suno kay Vargas, karon nga semana ginapaabot nga mag-abot ang ilang order gikan sa Metro Manila. Bilang kabahin sa health protocol, ang ulunan kag hygiene kit nga ginahatag sa syudad sa mga LSI, ang ginapadala na lang sila pauli sa ilang balay. Ginaabi-abi ni City Councilor Benecito Novero, Chair sang Committee on Education ang pagpirma ni Presidente Rodrigo Duterte sang lahing naganghatag sa iya sang poder nga magtalana sang petsa para sa pagbukas ng klase sa tion sang state of emergency. Suno kay Novero, welcome development ini kasunod nga abnormal ang sitwasyon sa pungsod bangod sang COVID-19 pandemic. Ginpaathag ni Novero bangod sa sining nga lahi, pwede si Duterte nga makadesisyon nga magbukas ng klase sa Agosto 24, pwede nga ma-reschedule ang klase sa Enero 2021 o kung masuspend ang klase. Apisal sinisuno kay Novero, padayon ang preparasyon sang syudad kag sang Department of Education sa Bacolod sa pagpatuman sang blended learning. Suno sa konsehal, magluwas sa pagtukod sang community radio, plano man sang syudad nga tagan sang risograph machine ang kada public school sa syudad para sa pag-produce sang modules kag pagbakal sang duha ka mobile hub nga magakadto sa mga lugar nga may kabudlayan sa pagpatuman sang blended learning. It is a very welcome development kay abnormal ang aton sitwasyon so that any schedule can be rescheduled depende sa circumstance kag sa necesidad sa emergency. Kabahin sa ang payag ni City Councilor Benecito Novero. Sa karapusan nga bahin sa aton balita lokal, ginpahayag naman ni Councilor Dindo Ramos nga wala sa may nabaton nga sabat ang sanggunang panlusod gikan sa National IATF angot sa mga resolusyon nga ila na naaprubahan angot sa mga protocol sa COVID-19 pandemic.
Suno kay Ramos nga mong chairman sang Committee on Transportation, ang konseho ang sadro kapasarnas ang resolusyon nga nagapangabay sa gobyerno nasyonal nga limitahan ang kasanay sa motorsiklo sa mga mag-asawa, maghimata, magnobya, kag mag-live-in partner. Duha man ni Ramos, impractical kag delikado para sa iya ang pag-instalar sang barrier sa motorsiklo. Para kay Ramos, mas economical ang pag-angkasanay sa motor sa maghimata para hindi na kinanglan nga magsakay sa jeep pagkadto sa trabaho kung eskwelahan. Nagalaw mang konsehal nga pamatian sa National IATF ang mga sentimiento sa mga local government units. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:28. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, compound yung managatinlo sang aton dugo kag atay. Active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, mabakal online kag pwede nga deliver sa inyo pulian pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa ato naman nga nagapangape, ang akong ginarekomendar sa inyo ining black coffee with Dr. Alfred's coffee nga may mangosteen. Nagabulig panubo sang risgo nga matapikan kita sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Nagapanubo panubo sang risgo matapikan sang diabetes. Friendly pa ni sa aton nga atay. Nagabulig pa sa aton nga weight loss kag nagatinno sa aton colon o kuntinae kag iban pa nga mga health benefit makuha naton sa black Dr. Alfred's Black Presidente Duterte may puder na nga i-readjust ang pagbukas ng klase. Samtang rapid testing sa mga magbalik sa trabaho ng mga empleyado, wala ginasuportahan sang DOH. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:30. Oras ginadulong Sige, okay na. Alright, so good morning liwat Action Boys sa aton nga mga ka-aksyon nga nagaupod sa aton subong nga aga sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning lang kay Rafi Bantiling. Rafi Bintag. Hindi ko si Rafi Tulfo. Bantiling. Ay, si Rafi Tulfo. Pagka pamate, bongga eh. Good morning Action Boy and Miss Dorel. Kay Ivy Lucasan, good morning from Handumanan. Kay Erwin Oiko, Action Dorel, ari kami di watching from Mexico, Action Boy. Ay. Halin sa MV Mall Paramount. Ano ni siya? Ano ni siya, Goro? Ano Pelikula, Gobra Pelikula? Seafarer. MV mong, di ba? Okay. Ka MV? Ay, ko Paramount Pictures. Motor vessel. Charot lang motor. Ano? Gapa mo bra, no? Kapag mo bra pelikula Paramount Pictures. Hindi na ya. MV. Kaya Chris Thomas, Action Boy, good morning. Amalia remembered this, repent your sins to our Godfather Jesus Christ and He will save you and heal you and restore you. Okay. Kay Michael June Season, good morning Action Boy and Dorel, monitor diri sa Paranaque. Happy listening kay Ryan Barcelona, Franz Oliver, Bernie Ubas, Victoria Gison, Chris Gison, basi Hison ni Balahaw? Hison, garo. Hison. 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 Sulpicio, Philbert, dra sa may sumag. You're welcome. David Coloma, same. Okay. Angin pa mangkot. Ito kagina nga, Balahaw. Ang ining, investment. Kay Jecar Tenyoso, good morning sa tanang nga OFW nga naka-quarantine sa Bacolod, hulat-hulat lang swab test result. Yes, hulat-hulat lang gidanay Kaya Jarius Follow, pa-shoutout naman watching from Taiwan. Ikaw naman, Action Boy, kung masunod mo, basa. Hindi ko pa masunod. Kay Franco Villanueva Osorio, Pangita ko pa. good morning, si Pay Tanay. Okay. Kay Erwin Oiko na mo, tapos mo na. Wala pa. Dra na. Amo na siyang taga dito sa Mexico, bala. Kenneth Valencia, good morning man. Nga pita ko no, sige.
Thank you. Lorna Termel, good morning. Aksyon Dorel, Aksyon Boys. Sa kay Junjun, kagay Pastor Jojo. Nga naga-washing naman sa iyang motor. Pwede ka pala washing nila kay Pastor Jojo mo sa iyang motor. Carlos Trunio II, of course. Belated birthday greetings ko na kay Fran Luis Vidal. Basta Yunor yan. Guwapo ka, guwapa. Ay, of course. Yunor yan ka, no? Yes. Sige. Cradle of Excellence. Jekar Tenyoso. Yunorian, may go si Carlos, Action Boy. Ay. Correct, Kaya ginadayaw yung mga basta Yunorian. Pero guwapo. Arian Joaquin, good morning man. Nilor Pamplona, morning watching from Dubai. Happy third birthday sa iya bata. Nga si Jacob Martin sa Talisay City, Dos Hermanas. Sa Dos Hermanas, Talisay City. Happy birthday. Abdullah Wailare. Romel Haipe, good morning man. Kay Raydan Velasco. Kagwapa gid niya. Thank Maano you. gid si Raydan. Wala galing nakabutang nga, Dorel. Basi wala ikaw. Ikaw naman na, wala ako. Basi Sir El Rey sa likod kita. Kay Ma'am Ligaya Abeto, Jared Gatso. Morning, Ay, guy. tito ko na, Tito Action mo Boy. na. Ay, siya Cebu, Subong. Bipoy. Ha? Bipoy. Ay, yes, ara siya. Pamati. Arquisola. Honorato Paglumutan from Barangay Handumanan. Flora Amores. Good morning, man. Lisa Joy Amoroso. Sige, good morning, man. Kag Jury Pilia. Sige, kano naman na? Kay John Vercel Horillo, watching from Villa Angela, La Castellana, ne? La Castella lang binakabutang. Good morning. Supunin na lang na. Sige na. Sige na. Paul Candazo. Kung ninablo siya Yes. pamati man sa kamunitos, toto po, Kevin, no? Correct. Kaya Leds Oy Kanata, good morning. Regards sa Atanasyon actually. Atanasyo na siya. Atanasyo. Good morning ko no sa regards ko no sa Baguio, Baguio lang ni Goro family sa Baguio, barangay Kamalobalo, Kamalobalo. Hiligaran. Kamalubalo. Kamalobalo. Kamalobalo. Malubalo. Kamalobalo. Again, Sadya ni. Purok magayon, purok magayon. Magayon. Sige, standby na sa aton mga balita. Later nasional. naman, later. Later naman ang Sige, iba na. Standby. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:36, detalya na sang mga balita nasyonal. Ginpirmahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang laying nga nagatugot sa iya nga i-readjust ang pabukasang klase sa tiyon sang state of emergency ukon calamity sa Pilipinas. Ang Republic Act No. 11480 ang nag-amendar sa Republic Act 7797 ukon an act to lengthen the school calendar from 200 days to not more than 220 class days sa dinasaad nga ang pagbukasang klase ang dapat sa unang nga Lunes sang Hunyo tubtob kinapusan nga adlaw sa Agosto lamang. Sa bag-ong alayi, ang Presidente kadungan sa rekomendasyon sang Education Secretary, mahimo makatalana sang petsa sa bagumpisa sang school year sa tiyon sang state of emergency o kon calamity sa bugos nga pungsod o kon sa pili nga mga lugar. Gin-authorize man sini ang papatigan sang Sabado nga klase sa pampubliko kag pribadong eskwelahan kag naghatag sang puder sa Education Secretary agud i-determinar ang katapusan sang school year nga may konsiderasyon sang Christmas kag summer breaks kag sa pila pa ka mga wala ginapaabot nga mga circumstansya sang kada riyon. Ang bagong alay ang ipirmahan sa Presidente sa itong Hulyo 17. Handa ang
Philippine National Police ug PNP nga maghatag sa suporta sa Department of Education sa nagahilapit nga pagbukas ng klase sa Agosto 24. Sa press briefing ginpahayag ni PNP Chief General Archie Francisco Gamboa nga magasuporta ang hilahanay sa Brigada Eskwela kag Pulisko Teacher ko program sa ahensya. Sunod kay Gamboa, mag-aisa sa mga aktibidad kag operasyon ng PNP kalakip ng security plan sa pagtambong sa mapagsinapol kaupo ng opisyal sang DepEd kag iban pa. Dugang pa ni Gamboa mangin responsable ang kada local police sa paghatag seguridad sa nagkalain-lain nga lugar, transportasyon akong transportation hubs kag learning institutions, agod na proteksyon na ng mga estudyante, manunudlo kag ginikanan. Gina-discourage sa Department of Health ang paggamit ng rapid testing sa mga empleyado nga magbalik sa trabaho bilang ebidensya nga hilway ini sila sa COVID-19. Sa virtual press briefing ginsabat ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang panawagan sa pila ka grupo nga nagpahayag nga ang paggamit sang rapid test para sa returning workers mahimo magpasaka sa kaso sang COVID-19. Sunod kay Vergere, may protocol nga ipagawa ang DOH angot sa guidelines kung paano gamiton ang rapid antibody kag para sa guideline sa pagbalik sa trabaho, wala ginarekomendar sang ahensya nga magpatigayon sang mass clearing sang empleyado gamit ang antibody rapid test. Duha pa ni Vergere, ginasad sa resolusyon sa Interagency Task Force ng rapid testing results hindi dapat magbasihan para sa pagbalik sa empleyado sa trabaho. Ginklaro sang Malacanang nga hindi prioridad ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-amyenda sang konstitusyon sa karon nga may ginapangatubang nga COVID-19 pandemic. Sa televised briefing, ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga nakatutok sa karon ang gobyerno national sa problema sa COVID-19. Sunod kay Roque, wala man nakamuno si Duterte sa angot sa charter change sa iya nga pagsinapol sa kada semana. Ini ang nangin palayag ni Roque matapos ang tikang sa mga municipal mayor nga amyendahan ang konstitusyon para matagan sang duga nga poder ang mga local government units. Ang panawagan sa mga municipal mayor ang base sa resolusyon na ginpadala sa DILG. Lakip sa ginaduso sa mga municipal mayor nga madugangan ang pondo nga ilan na baton gikan sa buwis kag tugutan ang mga dumuluong nga makanegosyo sa Pilipinas. Nanawagan naman si PNP Chief General Archie Francisco Gamboa sa mga magaprotesta kadungan sa ikalimang State of the Nation Address o konsona ni Presidente Rodrigo Duterte nga himuon ini nga online. Sunod kay Gamboa, dapat ikonsiderar sa publiko ang pandam sa COVID-19 pandemic nga nag-apekto na sa masobra 67,000 ka individual sa pungsod. Duha pa ni Gamboa, hindi na ordinaryo lamang ang nagkatabo sa karon tungod risgo sa ikayong lawas ang mahimo mabutang sa alang-alang kung madamo ang maglapas nga mag-upod sa protesta. Nagalaom si Gamboa nga magakooperar ang publiko sa iya panawagan. Si Presidente Duterte natalana nga magapatigayon sa SONA sa Hulyo 27 sa Batasang Pambansa nga may tubtob 50 lamang ka individual ang pahanugutan nga makasulod sa venue. Kag sa katapusan nga balita national, ginpahayag ni PNP Chief General Archie Francisco Gamboa nga nagdaog na ang Pilipinas sa kampanya batog sa illegal nga droga. Ini ang sabat sa PNP Chief matapos ginpamangkot kung ano ang sitwasyon sa anti-illegal drugs campaign sa gobyerno isa ka semana antes sa ikalimang State of the Nation Address ni Presidente Rodrigo Duterte. Sunod kay Gamboa, napanubo na sang PNP ang kadamuon sa mga gamit sang illegal nga droga kag dako nga volume sang shabu ang nakumpiskar sang otoridad sa kada operasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:41. Ang para naman sa aton mga ka-aksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin, delikado gid ina, bawod posible tapikan ikaw sang balatian niya colon cancer. Gana yari na solusyon sa constipation o kung ang imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloanan niyo colon resulta ay kombinar ang pag-inom sa Kag sa ato naman nga nagka-problema sa mga bukol blang nga nagatubo sa inyong alawas, sis no nagkuntumor, hindi pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi magmalignant. Maginom na katunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Para hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Tika malapit lang sa inyong lugar. Kag ang problema natin sa allergies naman, ang mighty kasi nga antihistamine properties, ginapanubo ang histamine level sa imong lawas para makontrol ang allergies. Ayo, makatol-katol sa imong panit, mag-might. Pag i-kombinar natin ang pag-inom sa
Ang duwa naton nga mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Samahan nyo pa ng Tanduay Light. Kung ngayon iniisip mo, May bukas pa. mamaya, May bukas pa! Natanduay Light. gaan ang bukas, gaan ang may kasama. Tanduay Light. Ako energy. Sige, habla mo na ka ma-resign din na karon sila ni Dennis. Kalain. Yes, Action Boy. Good morning, Anay Action Doors, sa kay classmate ko, Reynaldo Villanueva, kay Ramona, ang iyang babae, dayon sila balay. No? Kay Pearl Buenafe Galunan, good morning man. Kay Attorney Alan Galunan, good Yes. morning. Kag ang Bagyos Bagyos Action gina Boy. apelyido. Kaya may classmate ko before, Bagyo, yung apelyido. So may Bagyos. Kasi ang una sa isa pa lang na sila, Bagyo lang na. Pagdamo nila, tiginin mo lang Bagyos. Okay. Very informative, in fairness. Sakay, uy, ano natabo sini sa akon? Nga ko din sa pinakakilid. Anyway, ara na siya. Perfect. Kaya, Neil Centeneo, Action Boy, good morning. Kaya kay Carmen Ledesma and Carmen Ledesma. Do ka joke, Carmen? how? Ano? Carmen Ledesma and Carmine Ledesma. Charot. Carmen Ledesma. Iyan siguro nga Iloy, Action Boy. Kay John Nasel Garina, good morning. From Alaminos, Laguna. Good morning. Kay Sabi ko, nang Alaminos sa Pangasinan. Amo siya kay Laguna niya. Okay. Kasi Alamenos to ya. Ari Alaminos ya kun boy mo. Kaya Job Solis, good morning. Kindly greet Solis family. Kaya especially sa akon palangga nga amay si Isidro Solis and Rudy Rivera. Dra sa may sumag Action Boy, thank you and God bless. You're welcome. Kaya Lito Dayap, good morning. Gracia Horvidalia. Nagadula-dula ako ng signal sa ila. Sige lang Kay Suzette Santander, Action Boy, listening from Kay Ma'am Sumag. Eso. Muna sa stand ni Kuan ni Yes, Vanessa. correct. Sa Minnesota. Avid listener, gets Action Boy. Correct. Thank you. Sila ni Edgar. Correct. Kaya Nia Centeneo Liwat, kaya Kyle kuno kag kay Blight, hello lang sa inyo. Kaya no gali kay Jean o si Sir, good morning man. Dra kay Raymond, pagigil Action Boy sa La Carlota, nalipat ko sa apelyido ni Raymond. Good morning, Dera. Sino pa? Sa imo da mga ka-action boy. May Cautivar Duhenyo, may agaman, sa kay Bing, sa kay Kuanggali, kay Jean Buerom, may aga. Richard Galve, gali, good morning, Dra. Sa imo. Rose Wenner, may aga. Kay Action Boy, kay Allen Camacho, good morning Action Boy and Action Dorel. Tamya ko lang si Beton, Totong, Pidong, Junisis, Bebot, Paning, Adang, Mayang, kag Norming. Nagapamati subong diri sa barangay Hagimit, La Carlota City. Thank you. Ha? Naman nga alam mo sa Bagyo. Padang. Thank you, good mga God bless and keep safe. Grabe, no? Si Paning, si Adang, kag si Mayang. Naman nga alam sa Bagyo. Good Amo na ng Bagyos family, hindi. Hindi. Si Camacho ni Action Boy. Camacho family sa La Carlota City. Yes, correct. Agree. Sige, Richard Galvin, nagrita na ka. Good morning. Anyway, sino pa? Sino pa da? Sa tanan nga may birthday sa Action Boy, happy birthday, liwat. Kaya sa tanan nga nag-birthday kahapon, nga wala ta nag-greet. Ay, liwat, si Nang Fran Luis Vidal. Atong gin-greet pala kagina ni Trunio to. Okay, birthday niya kagapon. Uli na binag-notify sa akon, wala ko siya nag-greet tayo. Kay Michael Hilado, more Action Action, any updates sa SAP Connection Boy? May update ka na? Tapos Kagapon na pala ako nag-meeting na panukoy about SAP. Sige. Kay Ate Cherry Esteller, good morning. Sige, standby sa aton dugang nga mga balita.
Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:47. Kag sa ato naman yung Balita International, nagpaandam ang World Health Organization ng WHO sa paggamit sa mga face mask kag face shield nga ang hindi mahimo-himuon nga bulos sa iban pa nga public health measures. Ginpahayag ni WHO Technical Lead for COVID-19 Maria Van Kerkhove nga bisan nga nagasuksok sa face mask ang matao, ang dapat iobserba sa gihapon ang ginapatuman nga protocol, partikular na ang physical distancing. Hindi dapat himuon nga bulos ang mask sa proper hygiene kag isang paghugas ng kamot, physical distancing, testing kag contact tracing. Dugang pasini dapat himuon ini bilang comprehensive approach. Balita sa patay sa pagnegosyo, nagpatuman sang dugang kag buhin sa presyo sa produkto sa petrolyo ang mga kompanya sang langis. 10 sentimos ang buhin sa presyo sa gasolina, samtang may dugang naman nga 15 sentimos sa presyo sa kada litro sang kerosene. Wala naman na sang may paggiho sa presyo sang diesel. Ang price adjustment epektibo sa mga kompanya nga Petron, Shell, Sea Oil, Flying V, Total, PTT, Phoenix Petroleum, kay Petrogas, Lasais kaina sang aga. Ang Chevron, ang una na nga napatuman sang price adjustment las 12.1 kaina sang kaagahon. Samtang las 8.1 naman sang aga karon epektibo ang rollback sang kompanya Clean Fuel sa presyo sang gasolina. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 49 pesos and 34 centavos. Singapore dollar, 35 pesos and 52 centavos. Kag ang Hong Kong dollar, 6 pesos and 36 centavos. Kag sa ato naman nga balita, entertainment action boy, nag-positive sa COVID-19 action boy, ang actor, TV host, nga si Michael V. Kilala mo siya, action boy? Very good. Book close. Close to you. Basta ilain to nga Michael V. Ang imo ka close ya. Sibla mamba siya Michael B? Michael B. V. V na yung one mo. Ako na Michael B. Okay. So, V ni siya ya. Oo, lain V na isa ya. Correct. Sa iya nga vlog action boy, dito niya gin-announce nga nag-positive siya sa sining balatian. Hambal niya, naka-experience siya kuno sang flu-like symptoms, kang isang ubo, sipon, kag doon nadulaan siya kuno sang sense of smell, bala action boy. Nan, isa man nagre sa ano no, abi ko dulaan lang panglasa, pati gali pang panimaho mo. Sige, respiratory. Oo. Gilayon siya kuno nga nag-decide nga mag-isolate. Tapos, sa ika-6 day niya action boy, nagdesisyon na lang siya nga magpa-swab test. Then, sa July 18, nabato niyang result nga positive siya. Subong naman kuno medyo naga-okay naman siya kuno. Kagula na siya kuno nag-experience ang taas ng hilana. So, get well soon. Michael V ha, hindi B. Correct. Balita sa sports. Ginbuhinan sang NBA ang mga oras sang exhibition games antes sa pagsugod sang hampang sa Walt Disney World Complex sa Orlando, Florida. Magluwas sa anay 12 minutos nga kada quarters, ginhimo na lamang initag 10 minutos. Ang pagbago ginpatuman sa unang tatlo ka exhibition games nga hampangon sa bubble games. Isa sa rason diri amo ang may pila ka mga team nga kulang pang ilang mga players kag para malikuan man ang sobrang nga pagkakapoy sa mga players matapos nga madugay na nga nauntat ang hampang hulin pasadtong Marso. Pagkatapos ang paghampang sa exhibition games, natala na magasugod ng ilahampang sa Hulyo 30. Balita Espesyal! Alright, energy! Action boy! Galing kay alang-alang atong time. Alang-alang? Yes, so, pasensya. Ay, pasensya. Ano to? Karahulog na to ako. Namagamit na. Sally Amor, good morning lang da. Cherry Estiller, good morning. Fidel Ortega, may agaman, watching from Silay. Elizabeth Sikoya, Bakulangan. Shout out ko na sa pinakagwapo ng mga cousins ni Kino, 10-5, kag Brian, 10-5, ang Cherry Estiller. Ate Che. Sa taga-hinubaan, dira, Alagad Radio, ari na may get-text sa ako niya, panilag lang kami Panilag? Diyo ko lubaan. Saan ka panilag, action boy? Alagad Radio, 100.5. Good morning, dira. Sa mga taga-hinubaan, kag sa palibot dira nga malugar bala si Palay, Basay, lambot na da mo ang ilang nga signal. But anyway, action boy, so buwas na lang tama Buwas na lang tama balita espesyal sa mga buwas naman? great gali ni Action Eden ang LTO Robinsons. Sino da? LTO office sa Robinsons. Nga nagkuha naman ito sa lisensya. Siyempre. May kilala Pasakay ko da. naman siya. Sure.
Mga personnel. Okay. May kilala ko na si Inday Magalona. Kaya ano, reaction boy, nag-greet ko lang si Aljan Rosanegro. Ay kagapo ng message siya Aksyon Eden. Hambay sa akon, friends kami kuno before. Subong ko ron, natingala siya nga do, hindi na kami kuno friend. Anyway, kay bago akong Facebook account, di ba? Correct. Basta sa mga natingala, Bala Action Boy, naging unfriend ko sila. Bago ha akong Facebook account. Thank you so much. Pearl Benafigalunan, again, good morning. Standby na kita mag-aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Brian Morden. Ang inyo naman diring news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo.